Sa number 4, Mayor Greg Gasataya mga bulig sa NBI para makilala ang nagpalaptas ng fake news nga wala sang klase. May mga nabiktima sang sining nga peke nga impormasyon nga ginapasapasahan sa mga group chat kag sa messenger nga wala sang klase subong nga adlaw Lunes sa Bacolod City. Gani dismayado si Bacolod City Mayor Greg Gasataya kay man aga pa may mga nagsala-sala na kay nagpati man una kag ulihin na deparahan nga gin-edit lang para pagwaon nga wala sang klase. Ginhambalan niya ang City Legal Office nga mag-coordinate sa National Bureau of Investigation para makilala kung sino ang nagpalaptas ng sala nga impormasyon. Para sa alkalde, nagtugas ang huol sa iban nga tao ang ginhimo sa persona sa likod ng sala nga announcement, gani nagakadapat lang nga manaban. I mean, if nanamian kamuya magpalapta aga pa sang banwa sang fake news nga may nawala klase, pinapapasalaha pa rin ang maginikanan kag kabataan. If ka pa nami ka mo, imuha nyo lang sa lawas, hindi na yung pag-iintrahan bilog na Bacolod. I already asked our city legal to coordinate with the NBI to investigate this matter. Kaya hindi nga butang dapat imuan sa